ginatag sa Bureau of Jail Management and Penology o kan BJMP, Iloilo City District Jail Male Dormitory sa Ungkaharo, Iloilo City. Nga hindi konektado kag wala nagaobra sa ilang nga opisina ang subject sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Iloilo City Police Station 4 sa San Juan Molo, Iloilo City. Matandaan nga ang nadakpan mo si alias Lepay, 34 anyos, dalaman sa nadakpan ng tiyo sini nga nabaklan man sa illegal nga droga. Sa interview sa Bomba Radio kay Jail Superintendent Denver Beltran, ang jail warden sa Iloilo City District Jail Male Dormitory, iyagin pahayag nga antes pa man ini magpungko bilang bago nga jail warden o conwarden sa 2025, mayara na nga daan sang Inmate Visitors Association. Iniagod mabilinan sang gamit sa lang sang pasilidad, bangod limitado lang ang madala nga gamit sa mga nagabisita sa mga persons deprived of liberty o kon PDL. Samtang isa ka bulan antes ang buy-bust operation sa Iloilo City Police Station 4, nagpakigangot na ini sa ila. Rason nga ginusisa ini sang ila talatapan, apang nagpanginuwala si alias Lepay nga ini ang nagapalusot sang illegal drugs. Nakigistorya na si Beltran sa Inmate Visitors Association nga kakaso na ang gintukod nila nga baggage area sa guwa sang pasilidad, kag mangita na lang sang bago nga espasyo para sa seguridad sang District Jail Male Dormitory. Ginpasiguro man sa natungdan nga hugot ang ila security measures. Antes makasulod sa visiting area, ginapangitaan sila sang valid nga identification card, ginapapirma, ginapaidalom sa body search kag kun makaisa sa strip search. Ang strip search, isa ka maid-id nga pag-usisa sa mga bisita. Lakip lang ila dala kag may naka-roving man nga mga personel kag mga security cameraman nga ginpangbutang. Magluwas dira mayara man sang regular nga Greyhound operation ng ila opisina sa bugos nga pasilidad. Ang AIBA, dugay na sa association, bali ang tawag namon sila daw part sila sa amon service provider. No, third party ni siya, hindi siya under sang BGMP. So a month ago, before sang ining buy-bust nga natabo sang nagligat at tao, kami nakabot din information sa amon. So personally, ginistorya ko gina siya regarding sa sina information, welcome information niya amon ni. Ambal ko nga ano ni ka matuod. So siya, gapanginwala siya nga hindi ko na matuod. Ambal ko basta amon ni may information. So ang decision namon is ipauntat namon siya da nga mag-ubra sa AIBA nga magkonsyento dira. So a month before sa ning bypass, why na siya ka-report sa jail? Si Jail Superintendent Denver Beltran.